Mayong aga sa tanan, bali alas 6:50 na sa umaga. Madamag salamat sa inyong panahon para sa pagtampong sa atong buhaton. Kung sa diin, magpaambitan kita sa pulong sang aton. Makaako sang atong Diyos. Akong pagabasahon, magapanawag ako sa Ginoo nga takus dayawon. Sa amo, maluwas ako sa akon mga kaaway. Dayawon ang Ginoo sa pagbasa sa iya mga pulong, mga buyo kita, Lord, salamat gid nga natulog kami kagabi. Nakabugtaw kami tungod sa kaluoy mo sa amo. Salamat gid sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, mga utod ko, ari na kita diri sa Salmo 18, tagapanawag ako sa Ginoo. So, mautod ko, nagigapasundaya gid nga pwede kita magtawag kay Lord, pwede kita magtawag sa atong Ginoo. Kung halimbawa wala man kita sing mga pagtilaw sa kabuhi, di tawag kita nga mga muyo kita, no? Magpasalamat kita, no? So dayawon ta siya. So aton siya nga kantahan, no? So amo siya, no? Pwede kita magtawag kung halimbawa may ara man kita nga mga pagtilaw sa kinabuhi. Hindi kita mga kasubo kaya nga ara ang Diyos nga kung sa diyan pwede kita magatawag. Kaya mas maayo gid nga mangin maayo, no? Mangin masinadyahon kita sa adlaw-adlaw. Ano ang silindirin ang atong salmista, nagapanawag ako sa Ginoo. Sunod nga takus dayawon, no? So dayawon nato ng Ginoo, no? Sa pagbugtaw ta palang sa aga, dayawon na naton siya. Magkanta kita sing pagdayaw sa iya, pagpasalamat, kag pagsimba sa iya, no? So amugin na tatlo gid ka kwan, no? So maayo nga bisan ka obra kita. Kung halimbawa tapos bago kita magpray, magkanta kita bisan sa kakanta. Tapos natong pray, pwede man magkanta o kung magakanta kita sing kanta para sa pagdayaw sa Ginoo, pagpasalamat kag pagsimba sa iya, no? So sa YouTube subong kadamo nga mga pwede natong sundan, no? Umayo gid ko may ara kita nga na memorize man nga bisan akapila lang siya, no? So dayawon nato ng Ginoo sa sunod. Sa amo maluwas ako sa akon mga kaaway, no? So kwan siya, no? So siya ang savior naton. Ano man kahimtangan naton, kung halimbawa ginaaway man kita sa isig katawan naton, hindi man kita mga subo, no? Kung takos natong himuon, bali apat ang himuon ta sa atong mga kaaway, eh, no? Sa panahon sa Old Testament, no? Ngipon sa ngipon na siya, no? Subot silingon nga kung halimbawa gisumbag ka, sumbagon mo man siya, no? Kung gisipa ka, sipayo mo man siya. Pero sa kung halimbawa gitampa ka, tampaon mo man siya, no? No, amo na siya na kung ano ginimo sa imo, amo na ibalos mo. Pero pag abot ni Lord sa New Testament, ang siling niya, bali apat ang muunta sa atong kaaway. Unang-una, higugmao natin siya, i-pray natin, tapos simuan sing maayo, kag atin sina, tagaan sing bugay, no? Ang mga nagasumpa sa imo, tagaan mo sing bugay, ang nagahimo sing malain sa imo, imuan mo sing maayo, no? So, daw, kanami, bala, no? So, what siling mo daw, kabudlay siya, ubrahon, budlay sa imoon, pero mga utod ko, pag-testingan natin, hindi natin makaya sa ato lang, pero pag may divine intervention, no? Pag may mga muyo kita nga, Lord, bulidi ako nga, igugmaong ko ang akong kaaway. So, amo na siya, no? So, amo na siya kung literal nga kaaway ang atong kaaway. Pero kung halimbawa, may araabi nga panahon nga ang kaaway natin, no? Makakulangon natin sa kinabuhi, bla. So, kung halimbawa, amo na ang aton nga kaaway, kakulangon naton sa kanabuhi. Tandaan naton na nakasulat sa Pilipos 4:19 na God will provide, no? Ang Diyos maghahatag sa atong kinahanglan paagi kay Jesu Kristo nga atong Ginoo. So amo na siya, so but sa linyo, kung halimbawa may pagtilaw kita nga
nagkulang kita sing isa ka butang o kung ano mga butang ya kulang nato, hindi kita mga subo. Kaya nga ati, nagapati kita, no? Nagatuo kita nga ang Diyos magahatag sa aton sa atong kinanlanon. May arabi na nga tatlo pag sa inyo, love, faith, hope. No? So, kung sa inong ko pang love, siyempre pagikugma. Ang hope, paglaom. Tapos ang faith naman, pagtuo. No? So, kung halimbawa, no? Balik natin, halimbawa, nabadaan kita sing, halimbawa, kwarta, no? Kulang atong kwarta, no? So, diri mga utod ko, kung halimbawa mo nang matabo sa aton, kaya tanang kita kisa nagkulang man, no? So, kung kulang ang atong kwarta, paggamito natin ang pagtuo, nagtuo kita kag atong ginatindugan ang ginasinin sa Pilipos 4:19, nga ang Diyos magahatag sing atong kinanagpagi kay Jesucristo ang atong Ginoo. Ti sina kung amuna siya dapat may pagtuo kita, may paglaom, kag siyempre may love, no? Ti kung amuna siya mga utog, hindi na tayo mga subo kay nga ati. Si Lord nakabalo, no? Kag nakabalo sa sang atong kahimtangan. Kag bisan sino pwede niya nga himuon nga iblis kita, no? Nga tagaan kita sing bugay. Ti amo na ang the best kay Lord, no? Kay tanawabla ang uwak, no? Di ba ang uwak na kawatan ng uwak, eh, no? Kung naliba may ginabulad ka nga, naliba may ginauga ka, no? Ibulad mo, no? Kung ano niya na, tabanon. Pero ang kon sa Biblia, sa Old Testament, sa panahon ni Elias, si Elias, di ba, tapos niya nga, nag-away tila so, sa mga propeta ni Baal, sa kwan, sa Mount Carmel, pagkatapos niya pamatay dito, di ba, nalagyo siya, no? Kay siling niya, Jezebel, Elias, kung ano ginahimo mo sa mga propeta ko, no? Himuon ko man sa imo, te, may iso dito si Jezebel. So nga, subong, nag-ano siya, no? Siyempre nagpalagyo siya, no? So ang iya pagpalagyo, subong, nakatulog siya sa kwan, sa puno kakahoy. Ti pagtulog niya, ginpukaw siya sa anghel. Tapos sabi mo ang nagrasyon sa iya pagkaong kagtubid, wak, no? So, himamak mo na, no? But silingo na nga ang atong Ginoo, bisan kaaway naton, pwede niya anhon, no? Suguon nga, pwede niya gamiton nga iblis kita ang ihatag ang atong kinahanglanon. So, amo na siya. No, balikan dato si Elias kay ginagpanantaman ng kaaway. So, si Elias kay perte kay init pa siya kay Jezebel. Nalagyuan ay siya, no? Amo na mga utod ko, halimbawa, ginainitan kita sa isa ka tao. Halimbawa, akig na akig ang tao sa aton. Ang atong maayo nga buhaton, no? Pwede tayo lugon si Propeta Elias nga. Nag-ano muna siya? Nagpan muna siya, nagpalayo siya, no? So, amo muna kita. So, halimbawa, sa diri nga baryo ginainitan kita, no? May arak ng tao akin na akin sa ato, no? May takabalo ko ano ang rason kung akin na akin sa ato. Tibase kung anuhan niya kita, dapatan niya kita sa kamot niya, kung ano man. Ting pinakamaayo, magpaliwaliwaan na sa ibang lugar, no? Pares kininimo ni Elias, no? So, mainit siya sa mata ni Jezebel, ti ano ginobra niya, no? So, nagpalagyo sa subong, no? But sino nagkadto siya sa ibang na lugar? Amo man ang natabo sa atong Ginoo sa Kristo, no? So, di paging panganak siya. Pagpanganak niya, naakig siya rin Herodes, kaya ginpamatay niya ang mga kaedad ni Lord Jesus Christ, no? Ti ano ang ginimo siya ng anghel sa ginpadamgo si Joseph, ang tatay ni Lord Jesus Christ sa kalibutan nga ini. Kag siya dalaan ay sa Egypt ang bata, no? Ti amo na siya nga tungod sa giyas ang Ginoo, nagalin sila dito sa Bethlehem, kag nagkadto sila dito sa Egypt, no? So nalagyo sila dito. Tapos pagkipatay na si Aring Herodes, no? Nagsiling naman ang magtunda, nagsiling naman si ang anghel na sinabalik na kamo. Kaya kadto na kamo to, no? Dito na sila sa Nazaret. Kaya nga, si ang naghihingagbot si iyang hari, patay na, no? Amo mo na siya. No? So, di ba daw kanami, mga utod ko, no? Amo na siya, no?
So, amo na siya, no? Kung paano naton igugmaon ang aton kaaway, no? So, kung halimbawa maghaling kita sa lugar kung sa diin akig na akig dito sa katao, paghaling kita, ti daw, kung hindi niya kita makita, ti daw, kwan siya, no? Mahilway, ti amo na siya nga, isa sa paagi nga igugmaon naton isa katao, no? So, halimbawa, may isa katao nga akig-akig sa imo, no? Tapos sa kaakig niya, ti pwede nga dapatan ka niya, kamot niya kung ano. Pero kung halimbawa magpalayo ka, daw isa na sa paghigugma sa isa ka tao, kaya nga, kaya ginaintindi mo siya, no? Ginaintindi natin ang tao nga, akig nga akig, no? So, maayog siya kung ano na ang atong buhaton, no? So, ano na nato, no? Alin sa unagid, nagapanawag ako sa Ginoo nga takus dayawon. Sa amo maluwas ako sa akon mga kaaway. So madamog nga salamat sa inyong pagtambong sa atong buluhaton mga moyo kita. Lord madamog nga salamat ka imo kaayo sa tagsa-tagsa sa amo nga kami magapanawag pwede magapanawag sa imo. Tapos Lord buligi kami nga adlaw-adlaw hindi na kami malipat para dayawon ka. Lord, salamat kid nga ikaw ang amon na manluluwas sa amon mga kaaway. Kag Lord, buligi kami nga mabilin ini sa amon isip ang imo mga pulong, kag amon man maipaambit sa iban. Lord, gamita kami sa hindi basta-basta nga paagi sa imo karian, sa imo nga ubasan. Madamog nga salamat Lord sa imo kaayo sa amon, kag salamat kid sa imo mga pulong. Sa amon Diyos, ang Diyos na bang isa katakob, ginapangamuyo na mo ini pagi sa ngalan sa iyong anak si Jesu Kristo, nga mong ginuokang manluluwas. Ang tanan magkasining, Amen and Amen. God bless us all.